This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palanggara mo sinimatag para mati region-wide mga palagad kita sa nabilin isa ka oras 10 minutos karon nga adlaw Biyernes, Friday night. Pat ini ang numero sa kalendaryo pet sa 11 sa gihapon nagapabilin kita sa bulan sang Marso. Sa Biyernes naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kailangan liwat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sining nga mga correspondent. Sa liwat naman nila sining nga padulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blatter entry, aton sining kapolisam sa Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, dara na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Katimbang sa sining palatuntunan tag sa kagabi ang atong sining Patrol 2. Atong sining Crosswind Patrol. Sigurado bago na naka-pull out dira sa Paglam Sports Complex. Liwat naman sila nga magalibot sa pilakabahin sang probinsya. Dakbanwa sang Bacolod. Agod naman liwat naton. Himolsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder. Back to back sa aton nga piloto, Action Nino Bugina. Ato na mga pagbantay sa mga updates sa balita COVID-19 ang nagapadayon nga gumuntang sa tungasang pungsod Russia kag Ukraine. Update sa mga balita nasyonal, international, just in report, flash report, breaking news. Pang Biyernes ng edisyon ginatutukan ng News Center ni Action Am Defensor. Opda magita sa atong siling ang mga technical partner diri sa studio A Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa atong nga IT expert Action Christian James.
Robin Padilla Binares. Nakitaan ko sa post ni Toto Cres, may nag-comment niya, kapahigad-higad si Robin Padilla. Idol ang si Robin Padilla. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Syudad Sangbago. Puwersa ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kinanda ng inyong sinalagad, ang inyong sinigang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din niyo ako sa labirin isa ka oras, 7 ka minutos, nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Sa gihapon may pila ka porsyon sang probinsya Dakbanwa sa Bacolod nga may gulo galom, may porsyon man nga daw wala galom. O bangian ang chimpota. Malang swerte ka ginopdan sang maayong lakas sang panahon ang rally ni presidential aspirant Leni Robredo. Pero nag-ulan giman siya pero kadali lang gid. No? Tulo talithi. Sigurado ko wasaag na ang Paglaom Sports Complex. Kagi na siya kahomtang sa pagkadamo tawo ang nagginawa na kag magpululi. Tabo pa man iguros lakyan di pasahero nga nagabiyahe. Okay lang na kung may kwan ka, may salakyan ka nga imo gidya. Pero kung naga-commute ka, sa Bacolod, may mga di pasahero pa man guro nga salakyan nga nagabiyahe kati kabalo sila nga damo pasahero mong pagkatapos ng programa. Ang importante da nga makapuli ang aton nga mga tagpalamati nga safe and sound sa ila sining puluyan. Ano mo nang importante gid sa tanan ha? Pag sa pagpauli nyo, medyo extra lang ang paghalong ha? Pulo balikid man gamay. Kabalo kita ngati ang halos gutom gid. Ang halos kapoy gid. Ang iba nagpainit, ang iba nagpulo pa ulan kadali. Muna siling ko ti ang ato niya pungsod sang Pilipinas, demokrasya niya nga panggobyerno. Ang tanan niya libre. I mean, ang tanan niya may ara kagalingon nga choice. In other words, may ginapilian nga kandidato nga luyag nila butuhon sa maabot nga Mayo 22 o Mayo 2022. Ano man niya ang ilang nga desisyon, ano man niya ang gusto nila, respetuhon ta. Respect each other. Kung gusto iya ang pink, iya niya diretso. Kung gusto iya to ang pula, upod ang green, iya man na iya diretso. Mutsilingon, respetahon ta. Respeto lang ang importante sa tagsa-tagsa. Hindi lang iya pagkikayi ang kandidato sa isa ka sigurado ko amo ginaanghalinan sang ikaaway nyo. Sigurado kuya may maaway gina sa inyo kung kontraho nyo ya kag buliho nyo yung ya kandidato. Muna siling kung hindi lang kamo ya mag tiaw-tiaw sa ibang nga tao. Hindi yan lang halakabuli ang tao. Kung sino man niyang gusto ya, kagluyag ya butuhon sa May 2022, iyan na ya diritso, respetahon mo na ya.
keyword is respeto. Ayos. Hindi lang niya pagpakalay. Nada ang iyang ang iyang opdan nga kandidato. Hindi lang siya pagpabatia. Ito ginamulay mo ka ginapakalain nimo ang iyang kandidato. Kay sigurado amo ginaanghalinan sang inyo away. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. May mga tao yung nga hindi ka bati bagting mo. Kaya pag pala matinya niya kainit sa lunggan. Kasi blakad lang, makibot ka lang, mahuyapan ka lang. Kaya gali mo yung ginabuli mo na ang iyang kandidato. Tamo na ha, ayaw gida. Hindi pagpakalay na ang mga kandidato kung para sa imo hindi mayo. Kaya para sa iba na yan, maayo na yan. Ayaw gid magtiaw-tiaw, ha? Baw. Mali, man sa kandidato. Magdaog sila, may kung madumduman ka na nila. Importante nyo ang relationship nyo. Sabi nagigid ko mga magkaingoy, kamo kagtupad balay. Mahuya ka man nga. Nagatinukapanay, kamo dito tungkol sa kandidato lang. Amo na siling ko bala. Bisan sino mga presidente nga magapungko sa ato nga pungsod, importante kita nga pumuluyo, magpangabudlay, kang magkayod lang. Bisan sino pa da ang presidente nga ibutang ta, importante kita dias dalom maninguha. Muna pinaka-importante tanan. Mayo kung madulaan ka kag mawadaan ka bugas, madalagana mo sa matawagan siya. Sali ka nga presidente Juan de la Cruz, way ko di bugas, patag ko di balay. Di mo na pwede. Sige nga presidente Juan de la Cruz, way ko di sudan sa balay, abi patag ko di. Importante daya nga mintras tanto buhi taya mangininguha taya sang aton kagalingon. Hindi tayo magsalig sa gobyerno. Ang gobyerno damo problema. Sa ima na kung sino magpungko na nga presidente, damo na problema nga tubangon niya. Hindi na tayo magdugang sa problema ya. Importante ang ato problema sa matag adlaw-adlaw nga ginahikot naton, nga ginahibo naton, ginabuhat naton, maubrata. Importante da makakaon kita 3 ka beses sa isa kadlaw. Ayos! Action Radio Philippines Standard Time in punto pangot las 10. Standby na sa mga report na gikan sa aton sining mga correspondent. Balikan tabi ang signal ni Action Jan Diaz. Sigurado ko nakagawa na siguro sa hawlay da sa Paglaom Sports Complex. Basi kung nagalibot-libot na sila. Amot kang musta ang observation Action Jan after sang rally dira sa Paglaom Sports. Kamusta ang paggawa sang tawo? Ang mga salakyan, kamusta? Plastado man kag way may problema sa mga pag-isol-isol kapag ulo abante. Observation report sa aton patrol. I-check ta si Action Jan Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Jan Diaz sa patrol. Jan, kamusta? Mayad nga gabi, aksyon na gabi sa tutanan ng mga ka-aksyon. Nami ang paniempo na subong ng mga tinion. Kaya na nagtuloy-talite. Pero hindi man lawig. Do kalasig lagin man ito. Tapos subong ng gabi, subong ng mga tinion. Manayan-nayan na ang panahon sa palibot ng syudad. Mamangkot ka, kundi na kami subong. Ari pa kami di, kaya hindi kami kagwa. Agoy, na Pwerte ang traffic, pwerte ang tao. hindi ka mo ang salakyan, di kagwa. Hindi kagwa ang lakyan. Ang tao, pwede na kagwa. Ang tao pwede na kagwa. Kamuya pa kagwa. Oo, actually, ari na ko yung patrol. Habi ko, wala pa mo sa sulod.
tayo na kami sa patrol, di kami kaling kay asi-asigwa, kay damos ang flakyan, damos ang tao, Oy. nagpanglakaton sa mga gabi. Okay. Iba ni Guru ulat ni Jeep na kumera pa sakyan Jeep uli. Gani, may ani pa ni Guro ka biyahe man, nakita ka ba daw sila nga dapat pa sa'yo, no? Gani, hopefully nga may ara pa nagabiyahit. Hindi pa naman dami man maaninag nila ang highway. Oo. O kung ang grasa may dalan na Roneta, kay ari pa kami di facing dito sa may area sa dalan Lacson, subong nga mga tinion. Kung mo gali, way pa ka mo kagwa na sa paglaom yung salakyan. Wagid kami pakagios action Eric. Wow. Tob sining nga mga tinion kay ang nagapanglakaton amo ning 40 kadamo, no? Sus. Way man di abi may makitaan kami mga jeep o kon nga mga bus bilang nila nga pwede tanin nila sakyan. Oo. Ang laban diri gagwagid pakadtogid sa Belanon, pakadtogid do sa may ginagyan kay mga di pasay nga jeepney. Oo. Amo ning ang pinakadamo gid sinidri ang nagapakadto sa Araneta nga ruta. Oo. Amo yun nagdalakat sila ang Correct. kalabanan. Kung nagapuli kaya dyan sa Kwan, sa Sumag, Punta Taytay, Talok, Abilimbawa, Tangob, ano pa, Singkanti, pwede ka lang kalakat-lakat. Panokoy, pwede ka kalakat-lakat lang ulit pagkatuto sa Araneta, day. Pwede ka matamat, no? Oo, Pwede pwede ka ka gid. matamat, Pero oo. pwede ka man nga kundari ka na lang mahulat. Lumiyara, tigaling kay sakto na sa way ka na di hangpon. Way ka na di hangpon, ka ba na sabi nagalabay, nga jeep nga mo nga ruta? Gani, may galabay man, gali kay puno na. Ang galabay, guro dito yung mga shopping, Libertad lang guro na nagaya. Di dribla sa may Rizal, Dampi, NOHS. Inoches Rizal. Ay, may Oo. galabay, may galabay na dae. Diri gani sila, gali kay problema, maglabay di puno na alin sa plaza. Diyos, te, oo. Kaya tidikto na sa plaza, gaulat mo nga mga jeep nga ini. Oh, So, maano na iban ko- siguro, sini ang Oh. pinaka-naming advice sa ila matamaton, nilakap-lakad, baka sa digto sa may plaza. Pero may harap No? ko siya ka masagata, ko siya nga salakya, ko siya naman lang wala na bala unod, blati pagkato plaza, pindi na sila daka, dira pala sa ninyo, chis, pindi na sila kasakay da. Sa bagay, kay para hindi nila problema. Madubli na sa bayad, galing. Oo. Bauti ba, Yun lang nila kasi. bastante na sa mga jeepney, action dyan nga nagabiyahe sa buong gabi. Bastante, gini, kay Duway kiti kikita mga service vehicle na nila. Oo. Mga bus or jeep, why gini, bento mansig-mansig ang mga tao. Ang kalabanan, guro na tanaw, diya garilay na lang guro sa mga POJ, away na sa POJ, kay nabi yung pagkita naton, abot sila naka-POJ man. Oo. Kalayo mo lang sa ginalakat nila na kumulakton mo rin sa bangga, diri isang NOHS, kadto digto sa may paglaom, dahil layo na yung panglakaton nila sa mga gabi. Inulit siya paglaom, lapit Oo. na. Lapit ah. Mga almost, guro Layo, mas layo ka kung di ka magi sa laksyon pagkadto sa Araneta, tubangan ni Uniches. Piso ayam sa yogi na dra. Oo, pero kung maaari ka lang may magwa sa kwan, sa paglaom na may gate pa na nga separate, lapit-lapit naman landa. Pwede man. Diri sa gate 7, nasa mong gate 7, ang ginbuksan action na rekti, mayo nga diri galing umidako din nga space, kay Oo. para diri sa kay nga gagwa, no? Okay. Ang kapoy lang sini diri, kay total, gingusto man nila ang ara sa ground, kay ti wala gid bangko na isa kagina nga daan. Ahoy. Bisan, wala gid kami gid provide gid bangko mo kay para kaigon tanan, mo tunog standing ovation sila. Oo. Kita mo damo naglulain pamatsag man, kay ti Ahoy. pwede nakapaang, pwede kakapoy siguro. Ginalawag Manila nga kinalanon medic, no? Ang mayo lang to yang sa Blitzers, kaya may bangko gito sa Blitzers action Eric. Wala labot siya na nga kakapoy, tig sa gutom ka pa, Oo. malatutunlan mo, galingin ulo mo. Pero kay ko yung terms sa pagkaon sa tubig, hindi man sila problema. Kay may galibot nga pagkaon nga panagtag. ba? May panagtag ng soft drinks, tubig, mineral water. Oo. And then, pagkaon, tinapay, sopaw nga color pink. Amo na ilagin na panglibot na rin. Oo. Tito, Libre na siya. Lantaw mo do, halos na saturate, way guro ah. Almost na siguro, hindi gid ang tanan. Kay, like action Eric, ang digto sa lapit ng stage gid. Hindi ka na to halos ka liso sa lawas mo. Oo. Kaya kung nagliso ka, apektado gid ang iban sa likod. Maga muna dyan niya, totoo lang, dahil hindi na ko nagkwanta, guro masupokit ko sa guro ya. Ginaw ka namin nagranahin matsag. Sa mo nakadamo sang tao, nga daw, ang ibang guro kahiyon, guro din na mangihin, ano man? Wahay na gid. Kaya naman, May kilala ko nga ara sa tubangan dampe. oo. Gambalo nga ligwad at likod, ligway mo nga gutok din. May na kayo masiya ko tali. Kaya kung mangihi ka, ngara ka ta sa blitzer, ti, damo agyan mo, tapos kagutok kidya eh. Kaya isa pa na way kinabalikan. Damo na salim lang nga daw masumpit, ihi mo, ti mangihi ka na lang cross largo mo. Taon na rin. Grabe, no? Perting tao, abis mo nga gabi. Gani,
Although 9, actually, early sila nagsugod mga 5:30 nagsugod na sila kagina. Oo. Galing kay Temo na damo sila abi ang nag-speech and then Ang concern naman dyan ang may mga edad na bla, mga old bla. in terms of senior citizen, may ara sila special place or may ara gid lugar nga ligwang nga may mga bangko para sa ilaya. Oh, wati way labot sila tay mga naglalain tiya karong kwanto, matsyag karon to ti. Ako man iti kon kay ginapaglantaw man sila kung capable sila or hindi. Hindi may naka-station lapit sa ilang medics no kung kinahanglan i-check ang blood pressure. Ako ba mo ko takadamo tao ni kuya guro magdera. Oo, gani. Mano mo kayo na may kilala ko. Kilala ko sa sagwa guro batan-aw guro na sa na widescreen nila guro Ang iban gani ari lang sa gwa. Ako mas maayo man kay dako ang imo makitaan kung diri ka sa widescreen sa gwa. Mas ba nga sa sagwa mong dyan mo kayo ti makaanggios mo bala. Kunya way problema kag kung gusto mo mangiti pwede kay kagapang si kadigat. Oo, gani. Man pwede ka kita pangita pamagi, no? Gagutok kita galing. Oo. Ano ko gayo. Ti sabong dyan na makitaan mo mga tao nga ginawa may mga pulis ba talaga standby? Ang tanan nga pulis ara sa crowd subong kay kamo damo pag ito nabilin sa sulod nga hindi magwa kay mega sige pa banda mo mega banda pa to gapon ga crowd control pa to sila wala labot sinatin mga officials ginagaan pa nila security dre. Correct. Amo tong gina-prioritize sila subong ang sagwa dre traffic enforcers dre. May mga exit secreto na yung mga VIP da sa likod lang gagi. Yes, dito sila sa likod ng stage. Tapos, ang iban, ga park sa may sulod sa cyber center, bla? Oo. Kaya nakita ko to sa ni Sir Dan Atayde, at to sila naka-station sila ni Vice Mayor Elcid, at to sila sa may cyber center, dampe, pati ilang mga private vehicle. Okay. Dito to naka-plastar action na Eric, no? Pero sa dyan, may nada-pulis ka standby, tapi enforcer, may harap pa man, nabilin? May traffic enforcer, diri sa gwa. Okay. Damo pa diri traffic enforcers nga naka-on standby sa mga gabi. Sila ni naga-make sure nga dapat ang sulod sa salakyan, ang ruta, hindi gid mag-violate. Kung ba mag-cross ka di sa mga dalanon, apektado so direct ang lakat ng trapiko. Kag iniban ang tirin-tirin sa mga pumuluyo nga nagapagwa diri mismo sa may grounds kag sa vicinity sang dalan na Hernaes. Ang Hernaes kung silang matunion damo pagid tao. Mo medyo budlay kami para maka-penetrate pagwa kay labi na ang iban ng mga bit nga daan placards dala man na puli lang mga placards ilang mga gamit diri. May lang kay tinakita di wala gid magagmay bala mga minors. Why gid may sila kay usually di ba mga rally yung mga ginikanan of doon pag yung mga kabataan nga gagmay. This time why gid so nakakita ko diri nga report sila nga bata nila ba siguro ano na nila kabalo man silang volume sa tao basta mo sila nga mga aktibidad pertigid kada mo rason kun nga ang iba na nagdesisyon nga hindi na lang guro anay temporary pag-off doon ilang mga kabataan gagmay amat-amat na lang sila gwa action Erika. I think until matapos kay activity ara si Sir Marty dito sa area lagi sila namon tingwaan makuhaan blas ang iyang advisory or iyang assessment diri sa rally or sa campaign nga ginpatigayon diri sa mga gabi sa may Paglaon Sports Complex. Buwas nga adlaw pag-action Eric na balik sa normal or karon sa kagahon balik sa normal ang trapiko diri sa Lacson kag Hernaes and Lizares Araneta kay tingwaan na tanan nga malimpyuhan. Ongoing subong ang pagpanglimpyo diri sa mga volunteers sila nagapang kakasukuha diri sa mga basura action Eric kag ang ibang pagidiri nga mga designs like ang stage setup ang speaker diri no kay Bacolod non man ang dunong sponsor something kag ining ginatay nila nga dapat matinloan alay tanan amo to kay nang ginlawag before you leave dapat nga tinloan ang area hindi gid pag-ibilin nga may mga sagbot dito no amo na nga samtang nagasiging activity may nagalibot mga personnel nga na bit-bit sang black bag kaya mo nagapangkuha sang mga basura action na Erika. Anyway, so far amo na ang pinaka-uli diri nga sitwasyon sa area sa Paglaon Sports Complex. Try na namo na magwa na gid kami diri sa NOHS Dampe. Actually diri na designate tani sa likod sa NOHS ang amon nga parking space. Galing kaya ba namon kung magpa-NOHS gid kami ba siguro karon pa kami sa tungang gabi kagwa di action Erika. Ako nga balamon dito sa gwa dampi. Ako na bahala magwakaton maglakat-lakat na matamat.
para ano talakyan. Ang patrol doon na parking. Diri na yan sa Sa? Diri sa dalan sa may Araneta na nag-parking. Sa may Inoches? Oo, NHS na. Ta, kung mo lagi, ikaw yung lakat kasubong. Ako yung naglakas-lakas. Ate Biri, kung tibay man yung idea, kaya kung nag-parking ka mo, dati yawan ka mo eh. Gani ama ko kaya ko ninyo kay na hindi kita mga tem sulod. Nan, very good. Eh kung akon ano action ni Rick, maalang-alang ginangamon nga sitwasyon na hindi kami kagwa direkta, no? Oo. Action ni Rick, anyway, so far, amo rin pinakauling nga sitwasyon diri sang dalan Araneta, ilabi na diri sa may bahin sang Rizal. Pero nyo di ba sa inyo jeepney, wala pa zero, arising pa zero, sa may tuwang Rizal Elementary School, o diri ka mo kadto kay Damog, ika mo di ba makuha action ni Rick, no? Oo. Ang mga pinakang sitwasyon diri sa atong ginakamtangan, labi po sa Gapon diri sa Guasong Paglaom Sports Complex ng Taglibot sa Bacolod, Action John Diaz, kinagasiling sa tuturan ni mga ka-action sa mga bahin sa Pinas, laboton ka sa mga berita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Oras sa berita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Action Jan Diaz, ti may mga idea ni Action Jan nga ang patrolya diri ka parking sa may dalan sang kuan Araneta. Kaya kung nag-parking na sa sulod sang paglaom, mati sigurado, putos yung nagpatrol ato na. May manidiyan, action dyan, nga siya naglakat-lakat lang ya. Pasulod kagwa na sa paglaom, magpatrol tiyari sa may sagwa sang kwan, sang NOHS. Ay, puwerti man o. So kabay pang tawhay lang ang pagpauli sa aton nga mga pumuluyo. Sa bago tapos nga kwanda kasadyahan kag Grand Rally ni Vice President Leni Robredo. May kapitira kay Ebony Butcher sa Germany. Kami ay lang iya sini nga mga kasimanwa dira sa banwa sang Murcia. Wow, nagapa-urok-urok sila pamati diri sa inyo pala tuntunan, no? Salamat gid. Medyo sining pag-monitor, no? Out of coverage si Kwan, si Action Roger. Sige, try lang na aton ko ng liwat Action Nilman. I-double check na karon. I-check na naman ang signal ni Kwan. Ni Action Nelson Patiño na lang. No? After kay Nelson, basi ma-check mo liwat ang signal ni Action Roger. Kaya basi ko pabalik na sa bala siya sining lungga sa Hulaya bla. May mga portion ko siya nga daw hindi mayong signal ni Action Roger. Ayos! Sige! Medyo lang alam pa signal ni Action Roger Gutib sa ilotas sa signal ni Action Nelson Pateño. I-check tang iya sining report gikan sa 1st District covering sang San Carlos, Toboso, kag Banwa sang Calatrava. May gabi din sa kay Donald Kabasag, kay Leia Kabasag da, may gabigid. Kay Joel Gubaton, dara sa Barangay Mao, may gabigid. Kay Mr. Mrs. Ramon kag Lilia Taton. Kay Maninoy Raymond Tampipi, dira. Kay Maninay Clarita Tampipi. Kay Toto Clark Tampipi, dira sa may Gardenville sa Division sa Barangay Tangom. Si Katiber pa-check attendance lang amo man si Ray Flores sa Barayoga, kag si Athea Kim Iriman gapa urok man. Durante ang ginakanangantang signal ni Action Nelson Pateño sa ilumanta lang kuran na si Action Arloticar. Durante ang gina-check mong signal ni Action Roger kag ni Action Nelson Pateño. Una-on ta ng report ni Action Arloticar. Ito mayong signal niya. Report gikan sa 3rd District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo.
Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Arlo Ticar, line number 3 sa report. Action Arlo, may gabi, please come in. Action Eric, sa liwat maayong gabi sa tanan nga tagpalamatis ng palatuntunan Action Night Patrol Program and ang report nga madulong naton subong nga gabi Action Eric sa aton sini nga pagpangalagad ini report na gikan sa Banwa sang Ibi Magaluno nga kung sa diin mga tak na alas 9:16 kagabi Action Eric isa ka illegal drug operation ang ginpatigayon sa mga operatiba sang Ibi Magalona Municipal Police Station Special Drug Enforcement Team sa pagpamuno ni Police Captain Eric Dornila, ang Chief of Police sang Ibi Magalona PNP diin sa nasambit nga Operasyon Action Eric nga ginpatigayon dira sa may National Highway nga sakop sang Hacienda Tinibahan 2 o Tinihaban 2, Barangay San Jose, Banwa sang Ibi Magalona, dakop gid ang ila sini nga target. Ang sospitsado nga nadakpan Action Eric nga nagbayular ini sa Republic Act 9165 ang ginkilala sa kay James Patrick Midil EN nga kilala man ini sa ngalan nga Steven Ray Banyes, 20 anyos ang edad, isa ka soltero, kag ginreport nga isa ka waterboy delivery kag pumuloyo sang Porok Riverside, Barangay Hawayan, Siyudad sang Silay, kag inisya may ARA IR reference number nga 22-03-001 na recover sang Ibi Magalona Municipal Police Station Action Eric gikan sa iya sini nga posisyon kag control amo ang isa ka heat sealed transparent plastic containing with crystalline sang suspected shabu, isa ka 500 piso bill bilang mark money kag iban pagid sini nga mga drug items nga nakuha nagikan sa iya sini nga posisyon kag control. Ang nasambit nga mga recoveries Action Eric nga nakuha sa mga kapulisan nagabugat ini sang 5 ka gramos kag may standard drug price ini nga 32,500 pesos samtang ang suspect sa karon yara sa may custodial facility sang Ibi Magalona Municipal Police Station. Report nagikan sa Banwa sang Ibi Magalona. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Ayos, salamat kita Action Arlo Ticar. There you have it, update mga balita gikan sa 3rd District. May gabi nila kay Denise San Nuestro, kag kay May Flores Alcantara, no? Ara man monitor sa aton si Mr. and Mrs. Josephine Paro Alarcon, si Juancho Albior, nagatamyan nila sa mga taga-barangay Udyong Moises Padilla, si Tatay Johnny Albior, kapamatigid sa aton sininga pagpangalagad. Si Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales, upo diyang pamilyaya, ari din sa City of Smile. Along lang, Engineer. Sa kay Auzo Joy Kenneth, kaya na paning bantay sa night patrol mo, no, ni Auzo Joy Kenneth. Jocelyn, may gabigid, kay Madam Oyen Colmenares, kakay former representative bayan muna party list Nery Colmenares, no? Kay Randy Jemos, may gabi dira sa mga taga Lutak Park, Hacienda Grande, La Castillana, Lutak Park, nga Lutak, wala putyak. No, Randy Jemos. Kay Barry Ubaldo da, may gabigid sa Purok Kadulunan, Hacienda Guba, Central Mao, ara si Court Nathaniel de la Torre, si Kuya ko Japit Piokid Barrera, ara gali monitor wa. Naulat-ulat ko siya ang imo kwan, Kuya nga mag. Abi ko kay na ihapit mo tong. Basi sa Lunes obligar ko bakal magblaw. Inulat ko ang gwapo nga mag ni Kuya Japit Piokid Barrera mong mga nga naway ko ng bakal mag kay siling ko. Dalaan niya ko. Sa kay Reynald Covid Villavicencio damay gabi kita. Kay Itom tamya ilang pamilya paklibar dira sa Talakdano, Banwa sang Kawayan monitor gid. Sige, ara ni si Aksyon na Nilson Pateño, 1st District Connection na.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Aksyon Nelson Pateño, line number 1 sa report. Aksyon Nelson, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, ang gabi man, kag sa aton sininga mga tagpalamati, mayong gabi gid sa tanan. Daw nagapamula kamo guro pink na, kay ginaming agid eh. Oo, may anak mo na sa inyo. Oo, nagalinto na San Carlos, nag-coastal area sila, Oo. kadto sa guide daw, maipilaman ka mga pag-abi-abi sa bisita ang nakita sa Dalanon diri kay na sa First District sa Negros Occidental Action na Eric. Okay, good. Sa aton monitor daw, pertigid, Oo, damo siya. damo sila da. Oo, kamusta ka lang si Angkwan? Ang panahon si Magorgolan, padaway na. Magalumo ng panahon diri Action na Eric. Okay. Kagati, wala gid man kayo ng tupa ang ulan. Oo. Medyo mapaang-paang kagati amo ni guro ang numan ang kabaylo sa pila ka mga inadlaw nga sige inulan. Ti subong medyo magalom na lang kay na daw lagin man nagtupa ang ulan. Oo. Bilog nga adlaw ti mayo na kay daw naman lang aton siningan linabahan. Bauti good, mayo gid. Kay ti kinahanglan taman na ang alternate lang bla. Oo. May ulan, May kason init, Oo. para kagiyo man ta. Oo, kay mudlag way kagiyog isa kay na ba mo sa katumpok ng damo. Muman gani, Oo, na. ti uso na nga daan na subong magsuksok kay isa dapat duhon na kadlaw. Oo. Kung nara ka man sa inyo balay, ti tatloon kadlaw eh. Ay, oo, no. Sila nga ng life, ah. Importante, ang pagagawa mo bla, ay na ilis kayo di kadadlaw. Oo, mo ganun importante da. Mo nang importante, kung sulod balay na ito, dumaladala na is kumud-kumud. Ari aksyon na rin, kapila sa atong sininga mga natipon nga balita, bawari pagid. Oo. Dalawa, yun man, ang mga ginaligar nga kilala sa syudad sa San Carlos, Oo. mag-live-in na partner ang nagbiktima sa isa ka estudyante Oo. nga limpa sa may barangay Bagawinis sa Banwa sang Bali Hermoso. Ang Oriental. balita naton Action Eric nga ining minor de edad nga isa ka babayi nagasakay sa isa ka pedicabla. Oo. Sang gulpe lang nga snatch ang iya sining cellphone. Uy. Sang riding in tandem. Riding in tandem sila duwa, mag-live-in partner. Oo. Ginsnatch ang cellphone, ti wala sila ka, lagi sila nakapalagyo, kay sila gindakop sa aton sininga mga kapulisan, diri sa may Ilagan Street, Barangay 6, Ciudad San Carlos. Ang balita naton na kaina, sa kaya Police Staff Sergeant Mercado, nga ining mga sospitado nga mag-live-in partner, si Gerson Alfonso, 24 anyos, kag ang iya sining live-in partner nga si Jude Daruca, 22 anyos. Ang balita suno sa kaya Police Staff Sergeant Mercado, nagbalik-balik na nigali. Ining duwa sa may sulod sa prisuan. Una dire, si Gerson Alfonso ang damlag pa, bago gid lamang nakagawa sa prisuan tungod sa kaso nga frustrated homicide. Uy. Ang iya sining kaso, kag ining iya sining live-in partner nga si Jude Daruca, madugay na gali ni sila nga nagahimo sang pulo pangawat, pangisnat sang mga gamit nga hindi nila. So kay na gininquest na aksyon na Eric ining si Jude Daruca kagati pagkatapos may inquest ginapagwa man release man gilayon sang korte ini siya matapos nga ang cellphone nga iyagin kuha sa 17 anyos ni estudyante, siya man mismo raguli, kag nagako nga siya nag-snatch. So, ang iya sining live-in partner nga si Jason, na morning driver, wala na establish ang korte
nga kabahin siya sa among pag-snatch. Kaya ang nag-snatch siya, si Joe Daruca, mo sa likod ng angkas ba niya. So ini siya ang wala madala sa inquest proceedings na ginhimo kahapon nga adlaw sa aton sini mga kapulisan dito sa korte. So ini siya natigayon nga makagwa samtang ini si Joe Daruca, amo ni siya ang magapangatubang sa kaso nga pagpangawat kagin release man matapos nga ini sa inquest sa release man sa korte. Ning duha kilala gini Action Nelson. Diyan kabla after nga na-file lang sila kaso nga gin-release sang korte. Gin-release ang korte kay sunod pa sa kay Police Staff Sergeant Mercado. Pag inquest nila kaga nakita sa nga korte nga di gamay man lang kag ginauli sa nga nag-snatch ang cellphone sa tagiya. Pagwa man dahil sa release order ang korte. Pero pag-pass ang kaso sa iya nadayon gid. Dayon gid ay matubang gid saya sa korte. Anong kaso yung gin-file? Pangawat. Snatching. Snatching. Oo, snatching na. Snatching. Lot. Oo, ang filean kaso mo ni ang driver o ang gangkas? Amo ning gangkas si Joda Daruca. Lalaki ba ini? Babae ni amo ning living partner ni Gerson. Okay. So na-establish ang korte, isang piskal nga ang naghimo isang krimen amo na to yung gangkas, ang gadala yung motor, why ma-establisher kag wala sang probable cause nga idala sa kaso. Correct ka dyan. Okay. Pero ni si Gerson, damlag pa nga bago man lang ni sa ginambal nato kay nakagwa sa kaso. Pero yung duwa nga sa report mo ya, mga kuha na gid niya, mga notorious na gid nga makuratan. Kilala na ni sila kay actually kapilana ni Magbini si Jod actually. Minor pa ni siya, kapilana ni magbalik-balik sa DSWD. Ang ining partner niya nga isa nga driver, amo ni nang bago nang kagwas presuhan. Nga may kaso nga prostrated homicide. Okay. Bila nakapiyansa, no? Ini si Gerson, wala sa gindala sa inquest. Hindi, what I mean, ang kaso yun iblang yung prostrated homicide, bila nakapiyansa ni siya? Dati sa nga gin-release siya kay na. Okay. Ati mo na, siling ni Police Staff Sergeant Mercado. Action Nelson? Yes? Kasi may gabay lang nga jutay, guro nga pagkarinar, ba't tanis ang apidibet to sang biktima, bla? Ginmutang guro sang pulis, guro nga ining ginfailan kaso subong nga babae, nakagi naman na priso, basi mangambal ang korte nga baw, balik-balik ka naglari mo kay orderan lang nga detain ta ka. No, mo gani. Pagani kay ginimo itong panahon la before pandemic, ano pa to siya ng minor. Tiway kaso pro ato ya president na tani ning kung state sa kung tandang investigador. Yung state sa investigador nga ini siya na nadakpan mo sa kaso ng pagpangawat kay minor plana. Matsa ko makadugal tayo ito bugat sa kaso yung mga hindi sa marilis ang korte. Yung mo man gani. Wala? Na, muna tatani mong gali kati patasigay mga kwan kati ginalagas pangro ang reglementary period. Pero pa, dyan ka, apa mangkot ko paano nadakpan yung duwahaw? Ito katasig yan? Nadakpan kay may mga pulis ng mga standby dra mo. Okay. So, tingala ko nadakpan. Kaya may harak ka pulis ng standby nga dahil galita. So, nangyayang muling yung biktima. Sa daan, dira sa may barangay 6 sa Ilagan, dira sa may dapit sa plaza, may nag-standby da nga usually nga mga patrol. Very good. Oo, ganuguro nagpangayo bulig. Dali lang mga nakaresponder ang atol sini nga mga kapulisan. Correct. Very good. Very good. Noted na gid man ni sila, nga mo gid man nangilang sa ginahimo. Hindi na ni malipat ang pulis nila kay naong nila na ni markado na ni. Markado na nagali. Markado na ni sa pulis. Very good. At least bisan paano nadakpan ka may kaso gislaya. May kaso sila tubangon giniya nila. Ang kaso ambal pagani police staff master sergeant Mercado 6 months man na sir kung ma-probe ang ang sige lang basta mapriso. 6 months importante mapriso kali kati inaya duman sa kuwen naguro kadudlaan na.
mugani kay isang ubing pa minor. nila gani mo na nila mo. Isang minor lang sa na may kaso sila sa pagpangawat, isubok kay may edad na. Sa pila edad niya? Ang babae ni 22. 22. Isang edad sa to. Pila to edad niya sang minor siya? 17, 16. 22. So, ba't yung mga lima, 6 katuwig na kaligad? Wow, Naglaylo, gamay kay menti, wala na sa upod kay si Gerson, bagom lang ni kagwa man sa preswan mo. Tinopdanay ang may mga record gid. Puros lang Very good eh. Very good ginana doa. So man aksyon na Eric kagang isa diri isa ka wanted person ang ginadakop man sa aton sining makatapos sa ang kapulisan na sa ginisa nga pwersa sa San Carlos City Police Station subong man sa Maritime Group ang 602nd kaga Special Action Force ang nagdakop sa kaya Maricres Bruce Munoz sa 35 anyos isa ka babae kag isa ka OFW residente sa Poroca 4 Barangay Ermita Ciudad sa San Carlos. Base sa impormasyon nga nakuha naton sa mga kapulisan ni sa ang ginadakop base naman sa pagbilar sa 7016 kag may bill nga recommended nga 80,000 pesos. Sa karon ang suspitsado akusado ang detinado sa custodial facility sa San Carlos PNP. Report gikan sa siyudad San Carlos. Kaaksyon niya Nelson pati niya nagasuling mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat gid aksyon na Nelson Pateño gikan sa 1st District. May mga record na magaling ang nakaladakpan sa kaso ng pagpangawat to. Sigurado kaya pagwas na ya mahimo gyapon na sang katuntuhan. Way kadudlaan blaw. Alay gati na ya gawit lagi magka-karakter giman niya sang tao nga magamuamo na mo. Ay puwerti ho. May gabi dira kay Madam Vanessa Mayo sa Rochester, Minnesota, USA. Mayroon dira kapag paurok-urok. Kay Marilo Cueva di Samparado. Bawa kay Nining. May gabi rin si Munining. Basta si Pidpid. Hindi naman ko kay Toto Pidpid di Samparado ba? Kay Sol Grace. Mayroon gabi ka kay Senior Fire Officer 4 Benji Di Paula sa Bureau of Fire Protection Substation. Dira sa barangay Panukoy, monitor man sila. Gapa urok-urok paslaglewa. Salamat gid baw. Sinday Rona Travarihida o. Bagulang ka pa uli. Alin sa Bacolod, nag-attend mo sagli sa rally. Ay, puwerti. Sige. May gabi dira kag may lang pagpaurok-urok kay Christian Simbrano, kay Albert Estrabon, sa mga Estrabon family dira sa Valladolid, may gabi gid. Kay Gisrel Lim dira sa La Carlota City, sa kay JC Hamantok, si katendans lang Diding Alohamiento, kay Jinjin Siploda, salamat gid sa 75 stars. Maria Lia Marabailes Banaglorioso dira sa Camela Bacolod South, Barangay Tangob, ka-monitor gid siya no. Si Jinjin Siploda rakli sa Moises Padilla, Don Di Blanca may gabi gid dira sa may syudad sang Talisay. Sa kay Cluchua, may gabi kay Cluchua da. Sa kay Eliasor Simari dira sa New Jersey. Bago monitor man siya, salamat gid. Advance happy birthday to Sir Utay Benedicto. And hello to my brother Bert Mercado Herrera from Minnesota, USA. Vanessa Mayo. Ayos. Ariliano Adjon, may gabi gid. Hasmin Jugines. Kay Dani Porni Salomante. Dira sa Dallas, Texas. Wow. JR Pabalinas Panagiton
dira sa Iroreco kag Jerel Gadudo ga paurok-urok man na. Pamati sa Aksyon Night Patrol Program. Ay, puwerti. Si Malisa S. Magbanwa. May kadira kay Malisa S. Magbanwa, ha? Nagapamatigid sa inyo diri nga palatuntunan. Kay Serena Grande, da? May kapidira kay Serena Grande. Ay, parami na sila. Salamat, gid, ha? Daw duwa gina ka magkuya. Moga ni Kuya Japit Piokit Barrera. Oy kay Boy Ordas, Yostakio Boy Ordas. May gabi gida. Kay Fernando Encarnado da, ara man siya. Bao si Kumare ko Anilia Gutierrez. May gabi dira kay Kumare ko Nilia Gutierrez. Gapa urok-urok man siya sa Action Night Patrol. Salamat gid Maria. Musta BBM ako BBM gali si Kwan. Si Chiri kag Nonoy Duario and Kiss no sa Maaw. Sakay John Bugna, Andrew Agustin, mayang gabi dira simo kay Toto Mani Lokyasda. Sakay John Nafe Magbanwa Dalagan, watching from Cavite. Bao, parami na sila. Daw mahuya man taba. Sige, stay tuned ha, hindi magliso-liso ha, hindi pagsaylo ang inyo dala nga FB Live ha. Steady Pulse. Like kag share lang, importante damo ka bati kakakita sa aton nga mga balita. Magabalik ang Action Night Patrol when we come back. Ang signal ni Action Roger Gutib, why gid no? Unahan si Kwan si Action Jan Diaz sa Toto Nilmar ha. Magabalik kita sa ato silibag banong balik. Report ni Action Jan Diaz pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin may nalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwag nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Patok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa
Action Radio. Kami dire mag-duty dire sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Lamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Sa gitna ng aksyon. Aksyon! Ayos, pabalik diri sa ato sa pabalagat. May gabi dira kay amigo ko Arnel Binares Sr. Sa junior yada kay Arnel Binares Jr. Kay Andro Mamon Binares. Sa mga Binares family dira sa Alihis may gabigid. Kay Madam Maria Luz Gabaran Abkilan. Dira sa may syudad sa Kabangkalan. Naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalaga. Kay Romila Ukalinas da. Mayo lang dira nga pagpaurok-urok pamati. Balikata ka to sa nga patrol to, balikata sa action dyan. Sa last kag final stretch sa inyong palatuntunan, final report na action John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa action John Diaz, sa balik ka report. John, tis ka back. Masobra ito nga sa milyon ka pesos nga balor sa ginasuspetso ang Cebu ang na-recover ng Bacolod City Police Office City Drugs Enforcement Unit. Sila bypass operation yung sa sinigila mga gabi sa bahin sa Purok Matahom, Barangay Tangob, Syudad sa Bacolod. Ang subject na nadaresto sining bypass operation naging kilala kay Jovert Carian alias Kulot, 41 anyos, kag residente sa Oman nga lugar. Ining siya kay Rian Actionary ang ginakabi bilang high-value individual na wagiging papanaog na nga intelligence report batok sa iya. Na-recover sa bypass operation ang 11 tanan sa 6 ng gila suspects 1 shabu nga ginabalabanta kag isa pa diri ka nagtag transparent plastic sachet nga may suspected shabu nga ginabalabanta nakabugat sa 81 gramos kag may estimated market value nga 550,800 pesos. May nakuha man isa ka pouch kag isa ka digital weighing scale nga ginapatihan ginagamit sa pagputos ng illegal nga droga. Na-recover man ang 1,000 ka pesos kag may marked money kon bypass money nga gingamit sa mga poster buyer sa pagbakala sang illegal nga droga batok diri kay Carian. Sunod diri kay Police Lieutenant Joven Mogato ang tagpabuno sang CDEU. Mga isa na ba nila kabunan nga ginamonitor ang hulag ni Carian o galing medyo madudandog so nga bago gilamang nila ini nadakpan. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasaling sa tatanan nga mga ka-aksyon sa mga bahin sa Pinas. Laboton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita.
Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kita Aksyon John Diaz. There you have it, kabuusan nga pagpangalagad sa Action Night Patrol Program. Biyernes nga edisyon, balik ini buwas Sabado. Ato sa Lipa Patrol, Unit Reporter sa Action nga napalagad karong gabi. Aksyon Arlo Ticar, Aksyon Nelson Pateño, of course, Aksyon John Diaz back-to-back sa kapiloto, Aksyon Nino Bugina. News Center, Aksyon ang Defensor, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer, Nelmar Madera, Backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Aksyon, Christian James Binares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong Syudad Sang Bago, Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñalan. Sa ngalan sa Station Manager Aksyon na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang iwalagad ang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa, nagkasaling adios amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat. Antes pagtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami. Dala ako, dala ang bilog na kwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Mga ka-aksyon sa di ka mga bayan sa Pinas, labuton ka sa among balita kang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night. Aksyon Radio!